Mayong aga sa tanan. Kapin pa sa akon kasi banwa sa ang kalinog. Mayong aga sa inyo tanan. Subong adlaw ako magpasalamat sa aton MDRRMO sa banwa sa ang kalinog. Nga kung diin tama gikadasik ang ilang aksyon. Subong aga pagitaging kulbaan diri sa Dubai. Kung diin naka-receive kita sang tawag halin sa Pilipinas. Kung diin ang ako nanay nalipong tungod nga napila sang iya nga lima or iya nga kamot. Tama gikadamo nga dugo ang nagwa sa iya. Una ang halinan kung nga nalipong siya. Kaya nga ako nanay makakita sang dugong adamo gakalipong na siya. Sang time ini niyo makitaan ang nagabantay sa akong bata nga nagwa na pasagwa. Nga kung diin mangita na sang bulig sa amon tupad nga balay, dako gidaton pasalamatan natupad naton nga balay. Ay bang kundi si Kagawad Sonia Alcalde. Nga kung diin tama kabde kag magkadto man sa aton balay kag magresponde. Kaya nga aton tawo sa sulod sang balay. Akon kabataan wala nyo man mga bata, wala disposisyon or wala sang maisip kung ano ang himuon. Oras nga iniging tagwa kung akon nga libayon. Kung diin ara siya sa kinagaringan pasi subong. Dayon ging kontak sa akon asawa. Ang akon nga nablos nga si Master RJ Lasuna. Kung diin mag-request kami sang MDRRMO banwa sang kalinog. Kag grabe ang aksyon. Kani 5 ka minuto ara na dayon sa balay. Dako aton pasalamatan sa aton banwa. Kay may ara na sila nga mga rescue team sa oras ang emerhensya. Kag tama kadasig. Hindi ko pa gani nga tanan sila sang The Flash. Kung diin nga daw isa kapitik ara gilayon ang ilang nga serbisyo. Kag ara inyo makitaan sa akon CCTV kadlaga na si Kagawad Sonia. Kag magresponde kay dugay na nga wala ani nimo ang akon nanay. Kag inyo makita nagwa ng akon bata. Kung diin mangayo bulig sa tanod outpost sang barangay Kabagyaw. Kag pati ang akon 2 years old nga bata, grabe ang hibi. Pati siya ginakulbaan man sang maiya makita ang dugo nga tama kadamo nga gagwa sa kamot sang akon nanay. Aray naman nag-abot naman si Auntie Edna sa Loria. Kung diin siya ang ginpangayuan sang bulig sa akon bata. Kagari kaupod mga akong bata nga gasunod sa iya. Sang time nga inay grabe ang akong kakulba. Kaya nanawag ako sa akong bata nga babaye gahilibion. Sabi ko kung ano naman ang natabo. Ay balaan nyo last year, balaan nyo mga idol, ang amon balay gisulod sa mga kawatan. Inkuha ang mga gadget kag ang kwarta. Pasalamat lang kita, okay lang makuha ang mga gamit kag kwarta. Basta okay lang ang tanan nga pamilya. Kag nag-abot mga atong tupad ka balay. Tatawag gali sa asawa ni nung buge nga nagkadto man sa aton balay. Pag upod niya nga akong tiya nga si Mama Dura. Pag dugay-dugay ara man nagabot ang aton nga nablos. Shout out kay GC Lasuna alias Kulafo. Kag dugay-dugay nagsulod naman ang aton pakaisa si Kagawad Ninin Lasuna. Kag sa sini nga oras nagwa sini Kagawad Ninin Lasuna ay gaulat sang ambulance nga makaresponde. Ambulance ang MDRRMO kung diin aton nga natawagan si Master RJ Lasuna. Madamo gid nga salamat sa imo Master. Kag madamo mga salamat sa imo nga team. Dugay-dugay nagabot na gid man ang aton nga responde ang MDRRMO sang Kalinog. Kag ari nagabot naman ang akong tatay. Pero wala pa siya kabalo kung ano natabo sa sulod. Siya pa ang natingala nga damo tawo sa sulod. Pagkagbalo niya, gilayon siya nga nagsulod kag magtan-aw kung anong tabo. Kag subong ato na nga mabatian ang uwang sang ambulance sang MDRRMO. Kari nagiman nagabot na sila. Ag tama kadasig ang ila responde. At out gid naton kag pasalamatan ang tanan nga team ni Master RJ Lasuna. Para si Master RJ Lasuna siyang nauna. Kag sa iya mga kapdanan nga magaresponde. Aton man nga pasalamatan ang aton nga pakaisa nga ara man nagaobra sa MDRRMO kung diin naka-ready na ang kalalgahan sa iya tiya nga kung kinahanglan gid nga dalaon sa ospital. Aton i-shout out ang aton pakaisa kag pasalamatan Spencer Leonoras. Shout out sa imo noy. Kag aton gid nga pasalamatan ang bilog nga team sang MDRRMO sang Kalinog. Kay hindi lang isa ka tawo ang inyo nabuligan sa adlaw-adlaw nga tanan, kundi kadamo nga mga tawo ang inyo gina-rescue kag buligan. Sa mga taga-Kalinog dyan, hindi kamo magkahuya kag magkontak sa team sang MDRRMO. Kung kamo kakinanglan sang bulig, gilayon nyo tawagan ang ila numero. Kay sila perte kadasig kag magresponde. Kanara ka pa dito sa kabukiran ng imo balay, sila makadto gid dito kag magresponde. Ama kadako nga bulig ini sa aton nga tanan nga mga pamuluyo sa banwa sang Kalinog. Hindi lang sa banwa sang Kalinog, kundi sa bilog nga Pilipinas. Kaya ako nabalaan ang MDRRMO kada banwa may ara kamo. Ano ang pinakanami nga proyekto sa aton gobyerno subong. Kung dati kung maaksidente ka, mangita ka pa kalalgahan para dalon ka sa ospital, subong may ara na kita nga rescue team. Kung diin libre ang ila serbisyo, wala bayad. Ani hindi kita magkahuya kag magtawag sa ila numero. Sila nakaredy 24/7 nga nakaredy nga magtao maghatag sang ila serbisyo. Ag dugay-dugay ako na ipakita sa inyo ang video kung diin ara na sila sa sulod sa amon balay. Kag salamat sa Diyos. Kaya nga ako nanay na umpawa na.
nabutanganan nila sang first aid. Ana nagasumpit ang dugo sa kamot sang ako nanay. Kag inyo makita nga nakabot naman ang akon nga bugto. Kag madamo na nga tawo ang nagkadto sa amon balay. Mulang na kanami kung ara ang imo mga pamilya sa imo palibot. Kay oras nga gapangita ka sang bulig. Gilayon ara sila. Kag karon manughalin na ang MDRRMO sang Kalinog. Salot ako sa inyo tanan. Sa bilog gating sang MDRRMO. Pagsalamat kay Master RG Lasuna. Takong diin tama kanasig ang pagkadto nila sa amon balay.